bilang mababayang naghatag sa akan sa dako nga pagigugma usog giya na hindi mo gid mabayaran. Imo ginpasan ang atong pamilya nga may pag-intindi kag malumo. Bisan maski mabugat ang kabuhi, gintuduan mo ako sing pagkama tinatagot paagi sa imo binuhatan, paisog para sa imo nga ginpasad kag pagigugma kada pulong kag kada yakap mo. Ako subong na tao tungod sa imo pag-intindi, imo kaarap kag imo hindi matapos-tapos nga pagsalig sa akon. Madamo gid nga salamat sa kada gabi nga hindi katulog sa kada pangamuyo nga ginhalad mo para sa amon. Kag sa tanan nga tion, ginuna mo amon kinahanglan. Bisan hindi mo ginapabutyag. Ikaw ang kagibisuon sa aton panimalay kag ikaw ang kabawa nga nagapadayon sa among tanan. Samtang nagasaulog kaliwat sa isa ka tuig nga imo kabuhi, nagapangamuyo ako mga baton mo man ang amo mga pagigugma, pagkatipan, kag kalipay nga permi mo nga nahatag sa libad, kapay pa nga mapuno ang imong adlaw sang kalinong, maayong lawas, kag ang mahumog. Humog nga pagbati nga ginahigugma kagid namon, palangga kagid namon subong kag sa gihapon. Salamat.